Yes, mayong hapon sa inyo mga pinalangga naton nga mga televiewers diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. So ari naman ang aton programa, no? Kaupod ninyo sa gihapon si Charles Octavio. Kaupod niya ang aton nga dinapit si Sir Ram Diamante, the student first sang isa ka Catholic schools diri sa probinsya sa Iloilo. So, subong no, antes ko ipasa kay Sir Ram nanungod sa aton nga topiko, paghahambalan naton ang mediation of Mary, no? Ano bala ining fifth dogma, no? So, last February 2, no, ang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, ginsaulog naton, no, amuman ina, no, ang sa kalendaryo sa aton simbahan ang matawag naton nga presentation of Mary. Pero kadungan sina nga kapistahan sa distrito Sangharo ang aton Senior Arsobispo si Most Reverend Angel Agdameo panguna, no, nga maga-lunch diri sa siyudad sa Iloilo. So igapasa ko sa inyo si Sir Ram Diamante, no, sir. Ang imo panamyaw una sa aton mga televiewers before kita dira magkadto. Okay, maayong hapon man sa inyo tanan mga televiewers naton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sir. Okay, so Sir Ram, so kumusta nga adlaw mo sir sa sining bulan sang Pebrero, no? Kay ti subong ang bulan sa Pebrero makabiyanan is bulan sa Tagipusoon. Ti kumusta naton ang bulan, ang ini nga bulan ka Sir Ram? Amo ini ang student affairs sang isa ka Catholic schools diri sa syudad, no, diri sa probinsya sa Iloilo. Sir, kumusta ang imo nga bulan sa sini nga bulan sa pagigugma? Okay man sir, akay sapit sa 14 may ka-date man kag itani ginapangamuyo ko nga ini maging masadya kag malinong ang selebrasyon sang bulan sang Tagipusoon. Tahom no sir, no, kay ti simpre ang bulan sa Pebrero makabiyanan mo ini ginakuan naton pasidugan naton si Saint Valentine, no. Amo ini ang santo, no, nga isa makasanto nga may tagipusoon. So before kita magakadto dira makabiyanan, sang akon introduction, no, nanungod sa mediation, no, sa dogma sa aton simbahan, ano bala ini siya, no? This is the fifth dogma, no, sa aton simbahan. Magasiling kita dogma, it is one of the teachings sa aton simbahan, no. Kag ang ikaapat nga dogma amo ini ang Immaculada Concepcion nga ginaselebran naton Disyembre 8 makabiyanan. Pero ini sang February 2 ang aton Senyor Arsobispo panguna, no, kay ti nagpromisya siya sa CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines nga panguna diri ang Iloilo kapin pang iya nga jurisdiction sa iya nga nasakupan diri sa archdiocese, no. So diri sa aton pondarya, no, gintukod ya ang ginatawag naton nga the Commission on Dogmatization of Mary Mediatrix of All Grace, no. Ano bala ini nga gina-work out naton, no, gina-work out sa aton simbahan, the mediation of Mary, the fifth dogma sa aton simbahan. Okay. So, this fifth dogma, no, kay ti gina-work out pa lang ini. Panguna pa lang ini makabiyanan sang aton nga umpisa, no, sang ginatawag naton nga another apostolate, no, sang mga laiko ang ini nga paghambalan naton mediation of Mary, no. Maghambal kita mediation of Mary makabiyanan amo ini nga through Mary to Jesus. Hindi kita kadirekta sa kay Kristo without sa alagyan ni Maria. So before kita makadirekta kay Jesus Christ himself, mag-agian ay kita no kay Maria kung sa aton, no, hindi ka direkta sa presidente kung wala ka makaagi sa iyang executive secretary or sekretaryo mismo. So before kita magakadto sa presidente, may alagyan na, no. So amo na si Maria,
no, mag-agi ka na kay Maria pakadto kay Kristo. So amo ini ginatawagan daton mediation of Mary, palahagyan sang grasya. So ini siya diri sa aton sa haro, amo na ginapangunahan sa aton Senyor Arsobispo ang ining one of the commission nga gin create gin hatagan niya si Father Jonic Territorio, the Archdiocesan Chancellor sa atong diocese, no, si Father Jonic Territorio, JCD, Doctor of Canon Law na siya na makabiyanan. Siya ginatasan sa atong Senyor Arsobispo to have this to work out this dogma nga magapanguna to spread this commission, no, agod pangunahan ining dogmatization of mediation of Mary. So that's why ginhambalan niya si Father Jonic to be the head of this commission, no, for the bag-o pa lang nga tukod nga commission on dogmatization. So that's why last February 2 gin-launch ini sa aton nga diocese, no, during the fiesta of Nuestra Señora de la Candelaria. Ang Nuestra Señora de la Candelaria amo ng patron saint naton sa Western Visayas, no. Amo man ini ang cathedral ginhimo ini siya way back April 21 na 2012 sang National Shrine of Nuestra Señora de la Candelaria, no, ginhimo sang CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines ang cathedral nga National Shrine of Nuestra Señora de la Candelaria, no, Butchlingon through the CBCP, no, gin-create ini siya, gintukod ang pangalan nga National Shrine of Nuestra Señora de la Candelaria. Kag sang February 2 may mga dinapit kita nga mga bisita, no, coming from the Bishop of Digos, si Bishop Papable. Si Bishop Papable nag-upod man sa misa, no. Kag si Bishop Papable masiling naton nga amo man ni ang convener, no, sang sini nga dogma, no, sang mediation of Mary. Kag masiling naton nga convener amo ni ang nagapanguna sa sini nga hilikoton sa aton simbahan, hilikoton nga mangin dogma ini nga mediation, no, mediation of Mary, or in short mediatrix of all grace, no. Kag masiling naton ini nga ang ini nga konselebrada nga misa ginpangunahan sa aton Senyor Arsobispo 7 o'clock sa aga sa February 2. Kag ini ginkaupdan sang Archbishop of Cebu nga taga Iloilo man, si Archbishop Jose Palma, no, ang Arsobispo sang Cebu, si Bishop Colin Bagaforo, no, ara man dira, no, nag-upod man sa misa. So that's why basiling naton nga ini bahin man sang pagumpisa, no, sang sining pagdogma, no, dogmatization sa mediatrix. Kay masiling naton makabiyanan hindi lang niya tinuig ang pag-workout sinimo. Kay ang Immaculate Conception almost 900 years katuig nga ining pag-workout nila, pag-obra or pag brainstorming nila sa aton nga mga manug-alamon nga mga teoliko, no, nga maproklamar nga Immaculada Conception, no. It takes December 8 lang 1896, no, 1854, no, ni Pope Pius IX nga ini mangin dogma sa aton simbahan ang Immaculada Conception. So that's why masiling naton nga it takes almost a years, it takes almost a decade, a century, no, nga mangin isa ini ka dogma, no, sang simbahan. Hindi lang niya nga mga tinuig, no, nga mangin dogma ini, no. It takes may mga arguments pa ni sa aton nga mga sa aton sa Vatican, may mga series of baisay pa dira sa ibabaw agud mahambalan ini nga klase nga klase nga doktrina, no, nga ini nga sulundan, no, sa aton simbahan. So that's why it takes almost a decade, it takes almost a century
nga mangin ma-create ini nga dogma sa atong simbahan. So that's why ini subong man nga adlaw sini nga Pebrero hiwat man naton ang February 11. Masiling kita nga February 11. This is one of the fiesta sang Our Lady of Lourdes, no? Ang mahal nga birhen nagpakita sa banwa sang Lourdes sa France, no? Nga sa isa ka bata kay Saint Bernadette, no? Kag masiling naton amo ni ang kapistahan niya nga milagrosa kay tungod ang tubig yan nga gipakitaan mismo sa kuweba aga paayo sa mga masakiton. So that's why damo nakakadto sa Lourdes, France, no? Agod magkuha sa tubig nga isa man ka milagrosa, no? Isa man ka milagroso nga ano sang tubig nga makapaayo sa imo, no? Ini mga masakit sa atong lawas is just cause, no? It is a consequence of our sins. It is a consequence nga sa aton nga mga sala nga ginahimo. So that's why ini nga mga sala naton nga ginahimo amoy niyang bunga na, no? Amoy niyang bunga sa aton nga makasasala nga lawas, no? Ini nga sakit, no? So that's why ini nga sakit, it turns back nga makabalik kita sa Dios, no? Maka-turn kita sa Dios, no? To turn sa iya kag magabalik, no? Kag to turn nga hindi nato napabalikdan ang aton mga makasasala nga ginahimo, no? Sa kalibutan mismo dire, no? Okay. So for few minutes, no, magabalik kami kag istoryan man nato, no, what is the church, the separation of church and state, about the politika man diri sa aton sa Iloilo, no. Kag ang bala naton man kay Sir Ram, the student affairs sang isa ka Catholic schools diri sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo, nanungod sa sini nga pamulitika or politika, no. Ano ba lang stance sang simbahan dira? Kay ti matawag naton there is what we call the church, the separation of church and state, no. Ano bala ini, no? Ibaluon naton na sa dugay-dugay kag istoryan naton. To discuss naton na siya sa aton nga kaupod kay Sir Diamante. So makabiyanan, magabalik kami sa makadali. Okay, balik sa ato kabiyanan diri sa ato nga programa, Maria Eloisa ang Simbahan kag kaupod man nagyapon ang aton nga dinapit nga manugambal diri sa aton nga programa sa Ram Diamante sang isa man ka Catholic school diri sa aton sa probinsya sa Iloilo, one of the student affairs sang aton chairman of the student affairs sang Catholic schools. Okay. So Sir T, kumusta? Kay T, ari kita sa bulan sa Pebrero sa aton sa introduction kang kina. We are in the month of February kag masiling naton kay T ang bulan sa Pebrero as bulan sa tagipusoon kag masiling mo na nga ready ka na sa imong date this coming February 14 kag subong kay T siyempre ari kita sa bulan sa tagipusoon. Ano pagigyapon mga ginahanda mo sa sining
incoming mga dates? Actually, wala man gid ako maging preparar nga grabe. Yes. Pero simplicity is beauty. Nagapati gid ako sa. Pero subong makita ko gani sa aton to eskwelahan nga grabe ang preparasyon. Labi na gid nga may celebration para sa kaadlawan sang tagipusoon. Yes. Amo na ang celebration tatong GS prom? GS prom pag isa na sa nakita ko nga kag ginapangamuyo ko nga maging malinong kag masadya ang pagbuwat sa ila nga celebration. Okay. So sir, sa imo sir, no, kay siyempre makadto kita sa aton nga second topic, no, sa aton nga dili sa aton nga programa, the separation of church and state. Masunod na nga tinuig is election na. So ibaluon nato, no, i-define muna nato na makabiyanan what is the separation of church and state. In terms sang pagseparasyon or in terms ng separation sa atong simbahan kay sa atong gobyerno. Okay. The separation of church and state is that ngati in terms of mga wala nagaintra ang simbahan sa ginabuhat sang atong gobyerno. But in terms of morality, dira nagaintra kita sa simbahan. No? For example, RH Bill. Kung ina nga klase nga lahi, no, ang sang tao ibutan naton like for example, contraceptives, no. Sa sila ni Dr. Octaviano sa mga programa ya, sa mga guesting niya sa iban nga mga TV shows, masiling naton nga ang contraceptives nagakamatay gali, no? So ang simbahan hindi na gusto niya, no, nga punggan mo ya, no, ang kamata, no? So that's why dira kita nagaintra sa tawag naton nga sang gobyerno. Pero in terms of sa ginabuhat, basta insakto lang, basta for the common good makabiyanan, no? Hindi lang kita for our personal, but for the common good sang aton kadamuan, no, sa especially sa sosyedad. So sir, sa imo, Sa ako niya sir, as a Catholic, Yes. nalantaw ko dira iyang ang mga Katoliko is pro-God, pro-life, kag against na sila sa mga Yes. corruption. Oo. So hindi man namin kung i-combine mo ang Catholic, ang religion, kag ang state or ang pamolitika, kay kung may mga bagay na nga daw hindi wala nga santo anay ang ilang nga mga gusto nga matabo Yes. sa gobyerno sa Pilipinas. So amo na nga para sa ako niya nga dapat i-separate din na siya. yes. Mo na gani, sir, kay ti masubo gid, no, mostly, no, sa aton, no, hindi man not all the politician, ang mostly are the products of the Catholic schools. Kag masubo man nga ini nga mga products ng Catholic schools nga nangin politiko, nangin ara sa gobyerno, nangin masiling naton, nangin corrupt, nangin masiling naton bla nga nangin wala nagakasunod na sa ilang sistema, sa ilang pag pag-eskwela nila sa Catholic school sa una, ikumpara sa ginaobra nila sila. Hindi balagay sir na batian mo man sa mga TV nga ang anong hambal ni Pope Francis nga diri sa Pilipinas is ang mga Catholic is not full or buo gid ang ilang nga pagpati sa as a Catholic kay ang iban do half lang I mean ang ginanamin ko dira nga hindi kay kung as a Catholic dapat hindi ka sundon mo kung anong gusto mo nga matabo ang anong maayo sa aton nga sa mga Pilipino. Pero ang katabo balaan do tunga-tunga lang sila. Yes. Na ang katunga lain ang ilang nga gustong matabo, ang katunga sang lain naman. So as a Catholic, hindi na siya pwede. Kag hindi na gusto sa mga Katoliko dapat full kagid nga as a Catholic nasundon mo gid kung ano ang gusto mo nga matabo. Kag ano ang pinakamaayo sa diri sa gobyerno sa Pilipinas. Yes. Amo gid dapat no kay diri sa aton ang aton Pilipinas, diri lang is the only Catholic nation diri sa Southeast Asia nga pinakadamo kita Katoliko.
pinakadamo kita nga miyembro sang simbahan. So the rest sang iba nga pungso diya isipon mo makabiyanan gamay lang ang Katoliko, no? Pero lantahon mo may naswagon sila. Lantahon mo ang Pilipinas, hindi ni siya imol, hindi ni siya poor country. Pero ang problema lang sa imo, sir, is sa gobyerno. Amo na gaya kung Sa isa imo, sir. Insakto ang akon nga sir, Oo. galing lang ang problema sa aton to nga mga Katoliko kung may ara ng mga plano dala nga do hindi na wala na nagakaangay sa kung ano ang gusto sa mga kaparian natin sa mga leader natin sa Katoliko. Kung kita mo nagay mambal natin nga nag-eskwela kita sa Catholic school pero hindi siya nga ang bilog mo nga tagpusoon hatag mo gid nga, meaning tunga-tunga lang. That is why nga ang nakatabo subong sa Pilipinas amo sini do corruption. Yes. Kag laban sila sa ila is halin lang sa Catholic school. Yes, sir. So, mo na gani, no, kay few months from now, mag-file na, no, sang COC ang aton manog aspirants, no, sa lain-lain nga mga posisyon, no, sa local, national, no. So, dapat naton makabiyanan lang tahon, no. Nagakasanto bala ang iya nga obra, no, bilang isa Katoliko sa ginatawag naton nga pagtuluan naton, no, bilang Kristiyano. Nagakasanto bala ang aton nga ang ila bala nga ginaobra, no, sa ila, no, sa gobyerno. So that's why diri pa lang we must discern naton ang mga bagay nga po sa diin kung saan naton ibutang naton sa pwesto. Hindi lang mapadala-dala kita sa kwarta, mapadala-dala kita sa mga maayo nga inugambal para sa aton. Pero ang dapat importante, nagakasanto bala ang iyang ginaobra bilang isa ka Katoliko, bilang isa ka Kristiyano sa iya nga handom nga mangin isa ka politiko, isa ka masilin naton sa isa ka posisyon sa gobyerno. So dapat naton lang taon nila may ara siya nga good nga moral, no, kag maayo nga kuan naton nga records, no, nga ko sa diin sa ulihi bala basi madala siya sa iban nga mga upod yaman sa gobyerno, no, sa corruption, no? Sa imo, sir? Bala mo kung kisa sa aton diri kabudlay sir magambal. Yes. Kahapos magambal kabudlay mo. Yes. Actually, Oo. ang ginalantaw natin kung kisa sa mga politician is ang ilang personalidad. Pero Yes. wala natin ginalantaw na kung ano gid bala, kung gapanindugan gid bala sila sa mga isyu nga nagakalatabo subong diri sa Pilipinas. Ang ginalantaw natin personal kung kisa ang mahambal kabudlay maghambal, kabahapos maghambal kabudlay naman himuon. Yes. Labi Oo, na correct. gid ang mga party list subong. Oo. Di ba? Kita mo nga man wala subong partido mo sa dason hindi naman. Correct. Di bala? Amo na siyang kakatabo subong. Oo. So makita mo sa politika wala Permanent. permanent nga Yes. kaibigan or wala man permanent Yes. nga kaaway kundi ang ilang nga permanent lang nga interest. Yes. Amo na Amo na bala nga personal interest imbes nga interest sang iban, interest sang komunidad, interest sa sosyedad, interest nila ang ila ginauna. Amo na mostly sa atong mga politiko. But kita sa simbahan, we will pray for them. Nga mangin maayo sila. That's why biskan ano nga ano man sa ila, may pag-twist bla, may bag-o man sa ila. Sa imo, sir, kay ti subong this coming 2016, how many months na filing of COC na kag masiling naton kung filing of COC na ma-start campaign na on the month of November until sa Marso, until sa Abril sa 2016. Oo, amo na lapit na lang pero ako yaga pangamuyok yun sir sa tanan nga mga butante nga tani hindi naton paglantawon ang mga personalidad sang isa ka tawo nga aton niya butuon kundi kung gusto kundi ang lantaw naton kung ara bala may panindugan gid sila sa mga isyu nga nagakatabo subong diri sa aton
sa aton nga Sa syudad. sa syudad. Yes. Okay. So amo na makabiyanan no kag we hope and pray for that no nga for this peaceful election kag sa aton man no diri sa simbahan dapat naton nga pangamuyuan man ang mga aspirants kag aton mga botante sa pagboto wisely. So don't nga hindi ka mo magpadala-dala sa mga kwarta sa mga manami nga nugambal sa aton mga politiko, but instead lantahon gid ang maayo nga pamatasan, maayo nga record sang isa ka aspirant no nga mangin isa ka leader naton sa aton sosyedad, sa aton komunidad, kag sa aton tungsod mismo. So that's why with the guidance of Mama Mary as our mother and as our protector sa sini, so dapat naton iga paidalom ang atong kaulingon sa kay Mary agod magiyahan kita ang wisdom ni Mary no mahatag ya sa aton mismo ang kaalam no nga ano sa aton maga-guide sa aton pagboto, sa aton pagpili sang maayo nga politiko, maayo nga mangin isa ka leader sa atong bansa no. Okay, so lastly, ang aton nga closing naton ang mensahe ni Sir Ram Diamante, the student affairs sang isa ka Catholic school diri sa probinsya sa Bicol. Sir? So, sir, ginapangamuyo ko ganyan sa maabot ng eleksyon, ini maging matawhay kag wala na sang garot nga matago. Kag ini tani as true Catholic gid dapat panindugan naton kung ano gid ang aton nga kung sino gid ang aton botohon based sa aton nga pangunahuna kag sa aton nga tigipusoon. Hindi kita magpadala sa kung ano-ano dira nga bagay nga ginapangalanan. Okay. So, thank you sir no sa mataho mo nga tugda sa atong programa. Kag before kita no maga-close sa aton no kag ini no magapalayag ini sa Domingo no nga hapon kag sa mga bakante no sa Tatak Ilonggo. So pasalamat kita sa kalwa ni Mrs. Gina Sarabia Espinosa kag sa iya pamilya sa sining oras diri sa Tatak Ilonggo kag at the same time kay Sir Billy naga-upo diri sa amon subong na hapon. Okay, so lastly no kay February 18 no mo ini ang Ash Wednesday, pagsugod sang 40 days nga pagpuasa, 40 days nga pagpanglakaton ni Kristo. Kaangay kita no nga mangin ga panglakaton kita di sa duta, mangin nagakasanto ang aton nga bilang isa ka Kristiyano sa ginatudlo sang simbahan no. Hindi lang kita ya mamulag sa ginatudlo sang simbahan, kay kung mamulag kita no sigurado impyerno ang pagadangtan mo no. So that's why ang atong simbahan, ang aton nga mga kaparian, obispo, kardinales panguna no amo sini ang dapat naton sundon no. So that's why through their shepherdness no, through nga naga-shepherd sa aton no, maga-guide or maga-santo man ang aton nga pag-obra no, obra bilang isa ka Kristiyano. So sa liwat ini ang inyo alagad Charles Octavio, kagaupod naton si Sir Ram Diamante, the student affairs sa isa ka Catholic school diri sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat mayong hapon, makabiyan.